mekaniko sa distrito sa Molo, hindi lang pagkuti sa makina ang iyang palangitanan, kundi pagbaligya man sa shabu. Arestado si Rodel Alba, 29 anyos, sa bypass operation sa barangay Kasing-Kasing, Molo, Iloilo City, hapon sa Marso 13. Sa interview sin K5 News FM Iloilo kay Police Captain Jamel Acuesta, team leader sang City Drug Enforcement Unit, ginpayag siringa na bakla ng suspect sang isa ka plastic sang ginapatyan sa buo gamit ang 6,000 pesos nga bypass money. Na-recover dugang sa posisyon sang suspect ang sampagid sa mga plastic sang illegal drugs nga nagabalor sang 95,000 pesos kag nagabugat sang 14 grams. Sunod pa kay Acuesta, madugay na nga ginamonitor ang suspect kag naibaluan sa nasambit ka barangay ini nagabaligya sang shabu. Nag-estimate ni siya sang 95,200 pesos. Okay. So more or less ni siya 14 grams. So naabot siya sa 3 to 4 months mga monitoring ni sa iya Samtang nakabalagyo man ang isa pa ka main target sang operasyon nga si Ronel Alba, 42 anyos, tiyo sang suspect. Suno pa kay Acuesta, gintinguan pa kuntani nga malakas si Ronel apang wala na ini makita pa. Mga ka-K5, bisan nga nakapalagyo man ang ining tiyo sing suspect pagkasakay masasagyapon sa kasong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Con Republic Act 9165. Balita nagikan sa distrito sang Molo, ako naman si K5, Aaron Refoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko, kagkaringawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.